Wala ginatularar sang dole. Petisyon batok sa kandidatura ni Bongbong Marcos pagkatalakayon sa Nobyembre 26. Sa Balita International, booster shots para sa tanan, nakita nga solusyon sang infectious disease expert para manaog sa endemic level ang COVID-19. Sa Balita sa Sports, Negros Occidental boxer Donnie Nietes mag-enkwentro sa Dominican boxer para sa world title dito sa Dubai. Sa Balita Entertainment, pagbulagay sa Janine Gutierrez kag Raver Cruz, kumpirmado. Samtang sa Balita Espesyal, mga butang hindi mo dapat pag-imuon sa social media. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Nobyembre 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon na nag-apekto karon sa Northern kag Central Luzon kag ang Intertropical Convergence Zone ang nag-apekto naman sa Palawan kag Mindanao. Western Visayas, nakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lap-talap na nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms kag ITCZ. Ang adlaw naman nagbutak las 5:40 kaina sa aga, magatunod las 5:18 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 28 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Roques, good morning, Action Boy, kag Inday Eden, watching from Barangay Tangu, Bacolod City. Maria Teresa Hofelenia, good morning man. Alex Fuentes, of course, may aga. Kay Homalomena, good morning man, nagapamatigid. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Kay Athea Kim Eriman, may aga man. Neil Brian Valuis, happy listening ko no Aksyon Radio Bacolod dira sa may Purok 4 Ubay, Barangay Agisan sa siyudad ni Goroay, Sanghima, Maylan. Good morning. Rachel Evangelista, good morning. Yes, buyag. Buyag. Kay Ma'am Cory Vidaha, hello, may aga Ma'am Cory, wala ka pa kabalik. Sa paguray, ka pamati ka pa no. Kay Maria Teresa Hofelenia, good morning man, may aga gid sa inyo siningatanan. Kag please mga ka-aksyon, please like, share, and follow ang aton sininga Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Kag ang subong naton nga live kag tanan nga program sa Aksyon Radio, please kindly i-share ninyo. Kaya para masaya tayong lahat. Okay? Sino ba Action Boy? Ang ano to, ang i-share. Dapat i-share ginilang ato sininga Facebook Live para damo man makabati sang balita. Kag para kuan kita mag-isa kita bilang mga ka-aksyon. Ang bagong kuan bagong busan ko do. Gani, doon nakibot mo ko gani. Nakibot sa. Di ba na? Magkaisa at magsama. Ang muna. Muna. Sabi ko tayong dalawa. Kanta na sa sang chimpo sang martial law. Yes. Bagong lipunan. Pag na ang natandaan ko lang tayo, ibon mang may layo. Kuan na iya, hindi na iya sa kuan na siya daw para against na iya sa martial law. Yes, pero tiya dira man gyapon nga mga chimpo. Pero- Amo na ninabdan kuya mo. Hindi muna siya nang abdugan mo na siya. Kaya daw ang protestabla sa martial law kay sa Marcos administration. Ang kanta to sa bagong lipunan, di ko malinta sa una ng may bago ng buhay. Ay, Balokan hindi, yung society to sa una mo, Wow. bagong Buhay. may bagong bulipat to sa una. Basta mo na sa una nga, sunayara kami na yung mga training, intra ko na sa una. Ay, bongga. Gina-train. Hala, training sa ano na? Gina-training kami bala sa daw ka part lasing bagong lipunan. Oo. Na, dumduman ko na sa una.
Perfect. Pero that was the time nga pertigid ang kuan ang pag ano gid ba sa nga bagong lipunan, martial law na sa nga time. Kamuya ti way na kamuya ka abot sila niya. Siyempre. Siyempre. Why Pila ka edad gani? mo to? At the time, mga kapalang ko to guro yung mga bagong ko graduate high school to. Wala te, bago ko nag-graduate high school, may buot ka na eh. Hindi, kaysa pag martial law, pag declare martial law, grade, 19 hindi ka malipat, grade 2 ako. Grade 2 ka? Pag declare sa martial law. Di, may buot ka na na yan. 7 years old ka na na. 1972? Oh my goodness. So, 19 ano ka gani? 19 ang ano, martial 18 law. ano ka, hindi birthday mo, 18 ano gani? 1870. Ay, naku. Grabe no? Pero grabe to sa unaya daw so na ko pa da ang pag-usugod ko gid sa Aksyon Radio. August ko nakasulod sa Aksyon Radio. August ano to man 1987 lang. Oh my goodness. Amak mo kada bulan halos may kudita mo. Grabe no? Sadya no? Ang kudita ya perti ang kudita ya. Kasi ko nasa na bulus-lusunog ang kudita nila. So may daw so na kudita ya against the Korean administration so kudita imo so. Ikaw, nagsulod ka sa Aksyon Radio. Pila edad mo to? 23 I think 20 Pila 19 ano to? 1987. Kamusta si Action Fred? Charot. Sa Action Friend, di kami na-eduan, sulod din sa Action Radio. Ako yung pinakauna nga nagsulod din sa News and Public Affairs. Kaya may ko din music station ang sa radio, ang DYEC, music station. Very pioneer. Nag-shift sa bala sa News and Public Affairs programming. Akong una nga nakasulod bilang news writer. Perfect. Sige. Writerist ka galing. Writerist. That's why nga tuon ka mo mag-write gid. Yeah. Standby sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa ato nagapaguna karon nga mga balita lokal, ginaprubahan na sa Sangguniang Panlalawigan sa probinsya sa Negros Occidental ang 5 bilyones 719 milyones 337 mil 346 pesos para sa tuig 2022 nga budget. Ini ang gipatagan sa ika-46 nga regular session sang SP kahapon. Sang nagligid ng Oktubre 27, sang insuguran sang Committee on Budget and Finance ang budget deliberations, ginpadayon sa Oktubre 28 kag Nobyembre 10. Bangod sa coronavirus disease pandemic, ang mga major department lamang ang ginpatawag sa hearing. Mas dako sang 20% ang budget sa 2022 ikumparar sa 4.4 bilyones pesos sa 2021, bangod man sang mandanas ruling sang Korte Suprema. Base sa ruling, tanan nga koleksyon sang Commission on Customs o kon Bureau of Customs, kaiban pa nga buhis ang ilakip sa computation sang National Tax Allotment o kon NTA o kon ginatawag nga Internal Revenue Allotment. Pinakadakong alokasyon sang 2022 budget ang ginpain para sa Special Purpose Appropriations nga may 2 bilyones 142 milyones 140 mil 592 o kung 37.45% sang budget. Ginpasalamatan naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson si Vice Governor Jeffrey Ferrer kang mga miyembros ng Sangguniang Panlalawigan sa pag-aprobar sa proposed 2022 nga annual budget. Sinugay Lacson nga bangod sa ginapangatubang sa karon nga problema, importante nga sa pag-umpisa sa bagong tuig, nakaplastar ng tuigan nga pondo sa probinsya. Dugang pa sa gobernador, gindesenyo ang annual expenditure program agud matutukan pa ang pagresolbar sa mga problema sa probinsya, labi ng halit nga gintugas sa COVID-19. Sinugay Lacson ang COVID-19 na nag-apekto sa day-to-day operations, operasyon sa mga negosyo kag nagbutang sa kataragman sa ikalawas sa mga negrense. Isa sa mga primary goals ng probinsya, among pag-recover sa halit sa pandemya si dalom sang new normal. Samtang yaring bayan sa pahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer angot sa sining pagpasar sang budget sang probinsya. I would like to commend our board members for their cooperation during budget deliberation.
to our Governor Bong Lacson, we endorse to you today's approved 2022 annual budget ahead of our deadline. Sa ibang baraton nga balita lokal, nagahulat pa ang local government units sang Bacolod sang guidelines sa National IATF kag sa DOH angon sa paghatag sang booster shots sa mga medical frontliners. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, chair sa local IATF, madamo sang COVID-19 vaccines ang syudad para maghatag sang booster shot. Ginkumpirmar ni Familiaran nga wala sang may ginpain nga pondo para sa booster shot sa 2022 budget apang nagpasiguro nga nagakaigo ang supply sa bakuna sa Bacolod bangod sa padayon nga pagpadala sang gobyerno nasyonal kag donasyon gikan sa pribado nga sektor. Ginarekomendar sang DOH ang Pfizer, Moderna kag Sinovac bilang third dose o booster shot anuman ang una nga bakuna nga nabaton sang pumuluyo. Madumduman, 650,000 ka doses nga AstraZeneca vaccines ang ginbakal sang Bacolod. Ang dinawlap ka ang final guidelines ng advisory nga pwede naka-booster ang health workers, liners. Ilang taon ta sa IATF o DOH, tinadamo na nga more than 6 months mo? Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Voluntaryo na lamang ang pagsuksok sa face shield sa syudad sa Bacolod. Base ni sa pagwang statement ni Mayor Evelio Leonardia bilang pagsunod sa Office of the President Memorandum na petsahan Nobyembre 15, ang pag-usar sa face shields ang mangin voluntaryo. Sino sa alkalde, apisar nga yara sa alert level 2 kag nagapabilin ang pagmubo sa COVID-19 cases, mas mayo nga mangin mahinalungon samtang ginahalugan ang mga restrictions. Nagpanugyan ang alkalde nga magsuksok sa face mask, likawan ang mga high-risk situations, kangay sa pagtililipon, kag mga lugar nga hindi maayong ventilation. Sino sa alkalde, yara lang sa palibot ng virus kaya ni malutos kung magsunod sa health protocols kag magpabakuna. Ginainggan nyo sa gihapon sang grupo sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod ang pagsuksok sang face shield sa pagpadulong sa mga establishmento komersyal. Sunod kay Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, mas maayo kung na face shield kung may proteksyon sa kaugalingon ng tao. Duga pa ni Carbon, hindi pa sa subong masiguro kung ang makasa sugatas ang tao, bakunado o kung hindi, rason kung nga kinanglan sang duga nga proteksyon. Ginpahayag man ni Carbon nga bangod sa pagdamo sang nagwa na sila puluyan, diri nga mas kinahanglan ang face shield. Pabor naman si Carbon nga imuon voluntaryo ang pagsuksok sang face shield apang nagpanugyan ni sa publiko nga mas mangin responsable sa kaugalingon kag mangin mahinalungon. Sa katapusan nga balita lokal, ginpanugyan naman ni Bacolod City Task Force Disciplina Action Officer Wilfredo Julingo sa publiko hindi magsalig kag hindi magkumpiyansa sa piyak nga ginhalugan na ang mga ginapatuman ng restrictions kontra COVID-19 kag napaidalom na ang syudad sa alert level 2. Sunod kay Julingo, magapadayon sila sa ila trabaho nga among pagbantay kag pagpasiguro nga mapabilin ang health protocol nga pagsuksok sa face mask kag pagpabilin sa social distancing matapos gindula ng pagsuksok sa face shield. Dugang pa ni Julingo, dapat madisiplina mga tao rason nga hindi sila mag-untat sa pag-issue ng ticket sa mga nagalapas sa layo. Paggamit sa mga displaced workers, pareho sang 4-piece nga magpartisipar sa campaign caravans, wala ginatolerar sang doli. Samtang petisyon, batok sa kandidatura ni Bongbong Marcos, pagkatalakayo naman sa Nobyembre 26. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga Di nga na to kay Aksyon ni Jen. Ay, nagsaka di ako. Dila ka na kay, Sawadi ka Bacolod! May aga sa tanan. May aga sa kaya Sol Lama Barnatsa. Yes. Kay ni Messia Roques, tapos na siya. Ni mo tamyaw. Wala pa. Good morning sa imo ni Messia Roques. Mas inanaw na ko kayo nagsalaka na nga. Kundi ko Oh. Sa kay Maria Teresa Hopilenia, kay Alex Fuentes, of course. Kay Homa Lumena, Enrique Caballo Subaldo, kay Tia Kim Riman. Doon ka na dalong pa. Dalong pagid. Si Yes. Morgan Valuis, tapos na ni Ma'am Cory o kasi. Yes. John Ray Turbela Alunan. Correct. Okay. Watching live from Barangay Amayco, Murcia. Nga may Amayco dito sa Murcia, wala iloy ko, no? Ari diyo sa piyak yung iloy ko. Kaya basi sila nag-divorce. Nag-annul. Kasi na-annul, guro, or nag-legal separation. Yes. Suzette Blomeda, classmate ng aga. Kay Teresa Linacay, of course, classmate yapon. Classmate. Sa school. Remia Garcia, classmate yapon. Sa School of Fish. Sa School of Doctorate. Postgraduate. Postgraduate. Postgraduate Studies. Perfect. Morning da, sa kay Auring. Si Auring. Riloba. Nga, nag-vlog ka pag-ambal, Auring. Amo na ikot sa konta daw, amo lang mga kung graduate ka na bala, daw inis sila nag-graduate tapos nag-retired na bala. Pero nagapadayon na. Reng! Chay! Doon mo na malang sugpo, no? Igo bala kasi ako na sa sawa sa amigo ko to sa bago na Charlie. Yes, kada mo yung same friends, you know. Cory Vidaha ay kag si Christine gali Puler Morillo. Yes. Si Christine may bata sa army, may bata nga pulis. Wow. Hindi na ko magbalik sa Kuwait. Okay. Ay, sige lang naman. Si Cory Vidaha.
Kay Wanskili Morales, kay Natnadra, kay Abi, kay August. Good morning. Sino na suno? Kay Jean Belehorio Camilo, good morning. Watching from Kuwait. Advance Merry Christmas ko na sa ating tanan. Yes. Ma'am Vanessa Mayo, of course, always gid ko na siya nag-share. Yes, we know gina Ma'am Van. Doc Mayo and I are eating dinner at Grandma's Rest, Minnesota. Thank you so much, Ma'am Van, sa pag-upod sa amon. May lang ginupod-upod rin, Ma'am Van, no? Grandma's Restaurant na, no? Yes. Oh, good morning dira may bali Doc Mayo and to your grandma. Grandma yan kung mga lang sa restaurant. Good morning, eating dinner gani. Good evening eh. Yes. Hindi ka pwede ka eat dinner in the morning, how? Hindi ka eh. Sige. Muna na, subon? Oo, bala. Sang timpo mo na siya loob, siya nung oras sa ikaw. Kagawad, Aboso. Good morning. Good morning. Musta na si Attorney Dag Pandan? Yes, na-busy sa iyang mga kamanukan. Kay Frisel Francisco Sumadhay. Good morning man sa family Sumadhay from La Castellana. Kay Milagros Cesar Alit. Mel, good morning dara sa imo sa Barangay 39. Raymark Estares. Kag Annalyn Abanto Bilanggoy. Yes. From Barangay Carolan, Cabancalan City. Good morning, maing aga. Kay Frizel Francisco Sumadhay, maing aga man. Good morning sa family Sumadhay. Kag kay Papa nga tulog pa. Watching live from La Castellana. Basi ma-replay man ni Papa niya. Papa ni Frizel Francisco Sumadhay. Ingrid kasang bata mo sang tulog ka. Jeril Gadudo, good morning. Jacqueline Huros, may aga man. As lang ko ang Johnson & Johnson may booster man. May ara ginaguro. May ara gina. Ara gina. Actually, mas importante, mas kuhan gani ang Johnson & Johnson. Dapat may booster kay one dose na siya mo. Oh my gosh. So dapat pa-booster gina sila mo nang daw nabatian ko nga balita nga ang sa Johnson & Johnson kung bangod nga one dose na sila dapat i-booster shot din sila. Hindi na kuno sa abaga. Buli. Sa buli na kuno. Di gusto mo ko lang ma-injection sa mo? Hindi ka kabalo. Baluon ko na ito na ni. Basi mo na yung lang pang inject. Basta sa buli. Yes. Sige, Diding Alojamiento, good morning man sa imo. Kag kay Jusel Ariana Lasio. Yes. From Linaon, Kawayan. Perfect. Kay Milagro Cesar Alit, maing aga. Blessed morning ko no. Kay Diding Alojamiento, of course. Giselle Ana Lasio. Mo nang ibasa mo ulit. Okay. Kay Eden Zapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan. Ka-very typo. Pinaginpinan, Cabancalan City. Greet nila ko na belated happy birthday sa iya cousin nga si Engineer Enessa Magsiko Solibio. Yes. Happy birthday! Preparar ka mo daw sa nga eleksyon ka na ni Kagawad. Preparar kita daw sa nga eleksyon Oo. Ano preparar ta? Spaghetti, salad. Lumi. Ano lang para damo? Mulo. Hindi tayo maglagaw, hindi tayo magluros kaldo lang. Spaghetti. Aras kaldo ni sino? Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do
Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamong Philippine Standard Time, las 7:31. Sa mga detalye na sa mga balita nasyonal, ginpahayag sang Department of Labor and Employment na kondole nga wala ginatolerar sang ahensya ang anuman nga political activities nga nag-require sa displaced workers nga magpartisipar sa campaign caravans antes pa makabenepisyo sang assistance program. Nag-issue sang statement ang DOLE matapos ginbulgar ni Senator Panfilo Lacson nga pila ka mga politiko ang nag-require sa tupad beneficiaries nga mag-intra sa caravan sa mga kandidato antes pa makuha ang ayuda. Ang tupad o kung tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers ginahatag bilang emergency employment sa nadulaan sang obra, underemployed kag seasonal workers nga may napulo kadlaw nga minimum period kag hindi naman magsobra sa 30 kadlaw depende sa sahi sang trabaho. Pagtalakayon sa COMELEC sa Nobyembre 26 ang merits ng petisyon nga nagakontra sa kandidatura ni Anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinugay COMELEC spokesman James Jimenez, ini nga proseso ginatawag nga preliminary conference din ang mga partido hatagan sa 3 kadlaw para magsumiter sa ilang memoranda kag ang kaso nga isumiter para sa resolusyon. Una ginaduso sa human rights advocates kag mga nakaluwas sa martial law nga i-disqualify si Marcos matapos nga ginpamatbatan sa 4 ka mga criminal cases nga nagalapas ang tax code bangod na paslawan nga mag-file sang income tax returns ng 1982 tugtog 1985. May kapinapulo kay iban pa nga individual ang nagpangabay sa COMELEC nga i-disqualify si Marcos bangod gidaligar nga himo sang false declaration sa iyang COC. Samtang ginapanugan naman sang presidential bet sang Partido Reforma nga si Senator Panfilo Lacson kag sang iyas nga running mate nga si Senate President Vicente Soto III nga pamunuan ang Pilipinas para nga makalampuwa sa krisis sa karon. Sa isa ka advertisement kag ginrelease sa national TV, si Lacson kag Soto nagpahayag ang pungsod sa karon nga pakatubang sang krisis sang kapigaduhon, kakulang sang serbisyo sa ikayong lawas, kakulang sang suporta sang gobyerno, ang nagataas nga kriminalidad kag ang krisis sa liderato. Tanan nabatyagan sang ang pungsod nagpaydalom sa COVID-19 pandemic. Suno sa pagpahayag nga kung gusto sa mga Pilipino nga magbago ang pangabuhi, ini ang yara na sa ila nga makamot. Kag kung kita magpili sang leader nga mayara sa ikasarang, naanad na sa away kag natilawan na sa eksperyensya. Ginapahayag pa sang Lacson Soto tandem nga may kinalain nila sa iban nga kandidato bilang silang may mga leader nga may utok kag kaisog kag suman kaisog kag maisog ang utok. Tapuso na ang mga nagakatabo karon nga nagbutang sa aton sa kadulom kag magadala sa aton sa kasanag. Sa mga nagligad nga pamunong-pulong, si Lacson laragway sa Pilipinas sa isa ka tawo nga ginpadala sa intensive care unit para sa treatment o kung pagbulong. Sunod sa kay Lacson, ang pilion sang isa ka maupa-ospital para magpa-opera amo ang isa ka doktor nga mayara na sang eksperyensya. Naghatag naman sa go signal ang Food and Drug Administration para sa 4 ka brands ng COVID-19 vaccine nga gamiton bilang additional doses sa mga fully vaccinated individuals. Ang 4 ka brand ginalakipan sa Pfizer, AstraZeneca, Sinovac ug Sputnik. Ang tanan yung homologous magluwas sa Sputnik Light nga heterologous. Ang homologous vaccination ang pagbakuna sa dugang nga dose nga nagikan sa parehong nga manufacturer nga ginusar sa naunang nga vaccination, samtang ang heterologous vaccination ang third dose nga gikan sa lain nga manufacturer.
Yung pahayag naman ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, nga ini siya magapatuman sa mga pulisa nga magapanubo sa presyo sa produksyon sa pagkaon nga magaresulta ini sa mas sustainable nga food production nga magasiguro sa food security para sa pungsod. Suno sa pagpahayag ni Dumagoso nga ang food security amo ang numero 1 nga katalagman sa national security apang nakadepende na sa bugas sa iban nga pungsod. Ang masunod ng gobyerno dapat maghatag sang ilas ning atensyon sa mga resources sa pagsiguro sang food security sa aton nga pungsod bangod hindi kita kung hindi nato masarangan ang pareho nga pandemic nga magluntad kag magasalin na lamang kita nga padalaan sang bugas sang mga lugar sa din gina-import ini nga bugas. Suno sa kay Moreno, kung isa ang mapilian bilang presidente, isa sa unang bagay nga ang gobyerno introduce sa idalom sang buhay at kabuhayan nga platform of governance amo ang pagbuhin sang buhis sa langis kag elektrisidad sang 50% nga magadala kung magapanubo ini sang cost sang food production ilabi na ang bugas mapataas ang income sa mga manguma kag mga mangisda mapanubo ang presyo sang nagapangunang balaklon kag mapadayon ang produksyon sang pagkaon. Ginaprubahan naman sa House Committee on Public Order and Safety ang substitute bill sa tuyong kayuhon ang validity sa lisensya sang amas luthang. Ang substitute bill para sa House Bills 3895, 5127, 5674, 6109, 6912, 8055 kag 8271 kag Senate Bill 1155 ang naprubahan sa panel meeting sa itong Martes. Sunod kay panel chairman Representative Narciso Bravo Jr. Ang substitute bill nagahatag sa license to own and possess firearms kag firearm registration nga may 5 tubtub na pulo katuig nga validity. Ang among mga panguna nga Balita International, balita sa sports showbiz kag balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pag Okay, sakit na sa booster. Sige lang, depende. Sana pakasakit. Kay Reynaldo Reparo, kag kay Ana Sinoro. Good morning, dira. Mornings. Mike Jan Samolde Seva. Monitor lang siya sumo sa Moises Padilla. Tama niya lang, Bulugan Brotherhood. Bulugan Brotherhood. Bulugan Brotherhood. Good morning. Dira sila garuga ano eh? Buylog. Buylog. Migo tari kay Malala, mga dira sa imo mids, dira sa kay Congressman Greg ni sa nga kwan nga office, no? Perfect. Kay Ayan Baisa. Sa Isabela. Good morning. Please liwat sa aton mga kaaksyon. Please share
ang aton sini nga Facebook live. Ay kumay ang init karon si Action Boy manghatag ni siya from phone pa. Mainit di siya bala nga maglamot 100, di ba? Ano yung panghatag ta? Eh karon tan istorya ako makalambot 100. May kuha na siya mo may balo ka. So nagkuha man siya kalingkid do may gamay ginariglo pa, ano? So kamo ya sa maka-aksyon naton, you can help by sharing our live broadcast, FB Live, no? I-share nyo lang. I-share nyo sa inyong mga friends, i-share nyo to everybody. Yes. Kaya para na mo makabalo sa atin sa nga balitaan. Kaya kakapoy, Blakis, may PM, wala na ko nung facial. Pamati kong bala. Para isa na lang. Yan o gani magkakuan, yan o gani magsulod sa bakulod, o gani requirement. I-replay lang sa amon nga di ba na? Kaya kadamo na di sa amon, kuan mo pamangkot ba lang, ano amon ni, amon. Doon niya may curfew naman, anong oras man ang ano man? Ano man? 11 na subong. Hasta na 11 kita. Yes. Ang aton nga curfew. Isa man ang oras diferensya sa previous, no? Galing ka subong pwede na makainom. Yes, makainom sa outside world. Kaya ang province 12 mo ang ang curfew. Curfew. Okay. Nakabongga na, matamat na. Palakpak. Oo, pero palakpak hindi pagambal, pwede na kainom sa gwa. Hindi ka palakpak ako para sa mga negosyo. Bisan hindi lang ito pwede inom mo lang sa gwa. Balay. Balay. Balay, Connie Dormitorio. Good morning mo sa imo. May nakita ko, di ba sa Facebook Action ba? Wala. Labot sa sweldo, ano pag yun nga S ang namit? Do, ginabutangan mo sang mahiko ang ato pa sa araw na, di man? Amo na, di gani, answer yung spaghetti. Yes, perfect. Salad. Oh, perfect! Ano ba yun nga S man? Sisi. God, perfect! Sisi. Sisi, perfect. Sisi. Hindi na titi. Sisi na nasa mo. Alay na nasa ba? Ginlay na? Ginlay na. Okay. Sisi na nagkakasama mo. Sabi ko ni pipi na yun mo. Diba? Pipi. Imo ya pag siya. Sala, magyapon. P na yan, di ba? Pi. Imo yang lain. Tit. Ano naman? Kaya mo na sa amon niya? Sa inyo, amo ma. As time goes by, galing ka evolve siya. Pag martial law na, mo na amon niya. Okay. So, ang original niya, pi. Sa inyo, simpo, ti. Sa amon niya, si. QRST. Oo, naman taning S, no? Oo. Tapos T, tani, tsakto. Suli. Tika na una kami mo. Sige. So, dito kami buta na pag-explain sina. Sige. Budlay nga daan sa IQ. Kakapoy. Huwag ba yun nabaligya? Huwag nabaligya. Kag maano na sa karon na, maiusikit siya, chimpoy, bakal abi. Ano, bakal IQ, kuya, may ako na chimpo mo, bakal IQ. May ginagawa kung may ginabaligya ang IQ, pala baklon mo. Depende. Kung pila lang masarangan. Depende ang rate. May rate card ka da? Kaya, hindi depende na kung ano ka damo sa IQ ang imo ginanglan. Kinanlan? Galing kiti kung mas magastuhan ta sa imo, hindi man? Basta si mo ko. Ako na kanihamal ko, basta ang kadamon sa IQ yung kinanlan mo, hindi makasufis mo lang kwarta mo sa kinanlan mo na IQ. Doon tayo lang kinanlan ko IQ, kaya nagkakagamit ko sa sufis. Sufis. SUFFIC. Yan. Okay. Ano na, tigdo tayo lang kinanlan ko. Tigdo tayo lang. Hindi na magastuhan sa imo Yes. Gamay lang sige. Good morning man kay Baby Gregorio Yulo, no? Dira sa may DSB. Yes. Kasabot. Bandilo sang IQ nila mo. Ano nga nang balita special ta karon? Balita special ta karon. Alain na to ng balita special karon. Mga things you should never do sa social media. Adamo gid actually mo kay kadamo sang ako ginawabrahan ko na liga nila kontro ng Instagram. Tapos page. Tapos page. Please follow gali Action Boy Duran nga page kag Action Eden Aboso. Ni follow to. Duway man na doon. Follow, like and share. Amo na nga ni hambal ko, di ba may TikTok ka naman? TikTok kada bala kag i-upload mo sa Instagram mo kag sa imong sooner or later malay mo ma-recognize ang Facebook tapos may monetary na. Diba na? Okay. Kuha mo na da siya. May TikTok pa gid no. Galing hindi ko ka kuan gyapon ko nang TikTok. Hindi lang daw ginasunod mo na da sa araw na daan. Pwede man nga
music, tapos imo ka man isang imo eh. Kung gusto mo nga may panindigan mo ang pagka may originality. May guro pang record kung ako mga original composition. Ay, Feeling original ko man, composition. may ara na, pwede the original sound, di ba? Yeah. Kay, may mga, diba, basi ano ka pa, KMJS ka pa. Basi ma-discover. Makita na kami ni Miga ko, Jessica. Yes. Mga type mo na ba mga spam box? Hindi naman na muna kasi Miga. Pero ano na siya? Slight lang. Nangiwa na siya wala, di ba, no? Hi, Morning Jess. Morning Jess. Good morning. Mga slight lang, hindi din manuta. Gusto mo. Gawin mo mga spam box. Nagbigay daw. Wow. Ikaw lang nag-decide sa akon yung no, mala. No, gaya nagyambal na sa akon. Baw. Ikaw lang yung nag-decide. Istorya ko, de. Wala man ko nagambal sa imo, kundi nga ikaw yung nagambal sa akon. Istorya ko, gidi Hindi na kaya. Tato sa garage. And smart today yung Salcedo. Kasi smart ako na mati, oh. Kaya mati siya smart, oh. Tinga, gusto mo yung zero-zero, giga mo karong madua. Ha? Zero-zero kung mag-upod. Zero-zero man? Kung gusto mo mga spam box. Zero-zero, giga mo mag-upod. Hindi pwede nga. Kaya hindi ka sa ano, iba si makupos yun. Yung mga kay tol. Sakit? Hindi, man ba si madunot. Kalain. Hindi lang may. Ti. Hindi lang kung at least ba may nablang na sila lang boobs here, boobs there, boobs everywhere. Ano naman? Pag sa mga muna blang lawas, may boobs here, may boobs there, may boobs everywhere. Damo kurbada. Damo sila kurbada kag mga bukol-bukol sa lawas na. Alam ka lang, sa bukol-bukol sa lawas, i-ano na kung ano lang na imdon mo. Sige na endorso na mo. Standby na sa aton nga mga dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Sa detalye sa Balita International, ginpahayagan ni U.S. Infectious Disease Official nga si Dr. Anthony Fauci nga posible mangin isa na lang ka-endemic illness ang COVID-19 sa piyak nga ginakabig ini sa karon nga major health crisis. Sunod kay Fauci, kinahanglan lang padasigo ng vaccination rates, dugang pa ang booster doses ng COVID-19 vaccines ang kinahanglanon para makabulig sa pagpahagan-hagan sa paglaptas ng virus. Palayag ni Fauci, kung maka-booster shot na ang tanang pumuluwi sa United States, hindi malayo nga makontrol ng virus sa tuig 2022. Sa negosyo naman, ginpahayag sang dito CME nga mo ang parent firm sang third telco nga dito telecommunity nga naglambot na sa 2.8 bilyones pesos ang ilang net loss sa third quarter bangod sang mas dako ang operating expenses sang sa revenues. Sunod sa dito CME umpisa Enero tungtong Setyembre, may 327 milyones pesos lang gross revenues apang 287 bilyones pesos ang net revenue. Lakip sa operating expenses ang bangod sa pag-roll out sang dito tel sa ibang lugar sa Pilipinas para makakomply sa kontrata sa tunga sang gobyerno. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 42 centimos, Singapore dollar, 37 pesos kag 15 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 47 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nagbulagay na ang aktras kag aktor nga sanday Janine Gutierrez kag Raver Cruz matapos ang 4 nila katuig nga relasyon. Sunod sa mo nga source, mas sobra isa ka bulan na nakaligad sa nagbulaga ang duha kag ginklaro nga hindi third party ang rason. Madumduman, gin-greet pa ni Cruz si Gutierrez sa iya sadtong birthday sadtong October 2 antes sila magbulagay. Sa balita sa sports, ang pagpaniwa karon ni Donnie Nietes nga mabawi ang world champion status padayon gyapon batok kay Norberto Jimenez sang Dominican Republic. Kay ini paghiwaton sa Disyembre 11 sa Coca-Cola Arena sa Dubai. Kung magdaog diri si Nietes, ini siya ang mag-angkon sa kayunan nga mangin mandatory challenger sa isa sa super flyweight world title sa WBA. Samtang si Juan Francisco Estrada naman ang reigning WBA Super Champion. Samtang si Joshua Franco nag-auyat naman sa regular version. Ang 39 anyos sa si Nieves
magabalik sa ring 7 ka bulan pagkatapos. Ngayon siya nagpatindog sa boxing clinic sa unanimous decision ng pagdaog bato kay Pablo Canillo sa Colombia sa Dubai para sa bakanting WBO International title. Happy and good morning! Wednesday sa atin sining mga ka-aksyon. How are you? Pila na lang ka days? 38 days to go until Christmas, mga ka-aksyon. Yes. So, advance Merry Christmas sa tanan ko da nga mga maninoy. Lapit na lang. Sa tanan ko da nga mga ihada kag ihado. Sorry, gikipigado, gid si Manina. Wow. Ma-advance na. No. Ma-advance na. Hindi lang magbinutig on air. Wala. Hindi gali ka binutig on air. So, I'm very sorry if basulan yung iloy yung pag-amay yung kuha ko nila Manina. Yan mo nang imo nga mga earrings, yung imo nga mga kulinta. So, siling ka pigado sa Maninay. Ay, actually, nahatag na ni Sakon. Kita mo, Sakon, galap. Thank you so much. Kay ano ni ba mo kay Ma'am Vanessa ni Blanc. Ay, kay Ma'am Carol Montoya. Yes. Thank you so much. Carol Montoya. Yes. So, Ate Aryo, asya lang kuno kung ano kinanglan niya magpuli dis bakulod. Nang lano una gid split gid ya. Tapos mamati ka sa amon. Perfect. Pero kuan nang basta fully vaccinated ka. Wala nang problem. Warlito Dumalay. Magpuli ka di basta fully vaccinated ka, wala ka kinanglan espase. Kita mo na diya sa nalog na gid yung restriction. Basta amo lang ng reminders man sa aton sini mo pumuloy nga be extra cautious. Pero kung hindi ka fully vaccinated, may RT-PCR test ka. Pero kung fully vaccinated ka, present mo lang imo nga vaccination card. Perfect. Okay? Yes. Good morning, dira danay. Kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas, kay sa tanan nga kapulisan dira sa Himamaylan City Police Station, nagapamatigid. Nagagadra sa Himamaylan City. Pero Meng naman. Meng, magagada Meng. Yapon na may nagkadto di gapon na taga Himamaylan. Yun na tawagan ko si Kwan kay do isa na semana kuno di kay do hindi sa katultol dis bakulod nga may nagdala kuno si mo brade. Ay gin bayaan sa iya. Isa na sa kasimana di niya tubig nang sir ginom sir. Lote? Tingin tawagan ko to si Vice Mayor sa Maylan, ko pa-confirm ko lang bla. Kung taga didto gid man, so na-confirm man nga taga didto gid man to ang bulig, kag didto gid man siya. Di wala siya nagpuli to? Tingin pa pitihan na to kapon eh. Ay, perfect. Iba talaga si Action Boys sa mga nagkakinala na pliti. Hindi man ako nagpa-pliti. Hindi pa-plitihan lang siya nga makapuli to sa bala. Okay. Kaya actually pa pangayaw siya eh. Taga Maylan siya, si Maylan ang parents niya, pero halin siya sa siya nagdako sa Manila. Tagalog pa gani. Tisa 1 week, hindi lang siya kung nagkadto. Di lang dalan-dalan lang siya katulog. Wala siya nagkadto sa wala siya nagpamako. Wala lang guro may nagdayara da nga traffic enforcers bangga nga naghatag sa ite napay. Gintudlo di siya nga kada sa action radyo. Ayaw mo na. Or wala na lang itudlan nga kadto to sa may bus da mo niyon. Wala siya plate. Ay sa gani day lang lalaki. Sino man to yung nagdala diya siya? Imbayaan sa kulo. Imbayaan siya. Gusto lang Tagalog sa Sige, Tagalog, abe, yung ginambalik ito. Binibili lang kami sa may binili lang kami sa Tiangge. Sa Tiangge? Or tindahan? Tiangge lang. Tiangge lang. Paglingon ko, wala na siya. Amo niya to, no? Hindi man namugid siya na. Amo nang yang ngayon nambal. Ikaw, be, tunong ko, be, kung mahingan ta. Hindi ko alam gani magtatagalog. Hindi ka nagsisiling, nagtatagalog ka pala. Ari na si Hadata Maria Murayama. Ihada? Kapita Maninoy. Yes. Imo lang ihada. Kaya ako na siya maninay. Sa ano ka sa mga adlaw, Miyerkules? Ano man? Try tagid ni Bala nga makakadto tato sa kwan. Sige ka lang na, daso na lang bala kung piyo ka na. Bala ka ihada, ang sako, bilang isab, dado ka. Puro mo okay na subong kaya hasta na las 11 mo. Ang curfew, no? Kaya iban ko no gali, may vaccination card, why ma-register ang QR code. Okay. Kaya actually ka, matamat naman sa mga LGU, sa Bacolod, pero sa mga travelers lang una. Dapat magkunto na tiyan, sila ni Kwan mo, dapat magkunto na sila ni M Ang.
inabilang mga may card ka, pero wala ka pa register kay naunang traveler, abi gulpi ka lang nagbiyahe. Correct. So anong imuon mo? Anong imuon mo sa vaccination card mo? Yes. Dapat mangkuton na sila na ni Emang. Dapat. Kung anong imuon sina, fully vaccinated, para sa akon fully vaccinated ako. Oh, kag may aratas ang May vaccination card ko, pero wala Wala naka-register. QR May QR code. Di paano na kay ginauna pa man anay ang mga kwan. Correct. May Mangkuton ta na. mangkuton na guro dapat. Yes. Dito na action boy sige. tanay. Kaya pag tangla ko do 5 minutes na lang na. Ang mga ano ni action boy, mga butang hindi mo dapat paghimon sa social media. Una gid action boy, syempre hindi mo na gid malikawan although mahambal ka nga yun ano ko lang ni for the purpose lang bala of compliance. Pero dapat hindi ka kuno maulihi bala sa trend. Sa mga legit man yung nga trend, nga para pag pamangkuton ka hindi ka man ang bala na dapat kabalo ka man action boy, makisabay na lang kuno. Kaya wala ka naman choice kundi makisabay. Pero sa mo nagsabay na lang kami yan. Oh, di ba? May subong si action boy, may Instagram na, may Facebook page, Hasta subong may ko, TikTok. hasta subong ganito hindi pa ko kabalo man kung ano mag-post. Kung Ang una gid is wala ako nag-post. ang ganyan ba kung pwede man masaot kami ng action Dorel, ang among video i-post mo. Api mo na, pwede. Okay lang. Pwede gid. Oh, Pati nga lang, i-feature mo kami. Ay, picture ta ka mo. Sige. Tapos na istoryahan ta Yung na. captionan ko lang yung the fruit of my training. The fruit of my training. Pero tiyan mo na kung action boy, bisan ano pa da yung prinsipyo kung persaton sa radyo. So, una yan na lang ang radyo, tanan tanga faces, sa likod lang isang mic, audio lang mabatian sa radyo. But if you don't go with the trend, subong. At mauli ka eh. Muli ka, Git. Muli ka, No? Amo na nga bisan kami way kami na maanad sa mga social media, sa Makibot technology subong. Makibot lang to dason mo mga ano. Makibot ka lang dason na makita mo ko daga kaya ay sa akong TikTok. Hindi makibot ang mga istorya. Ano ka mga klase? Mambalan nga. I-add nyo ko daw na bisa i-follow yung sa Instagram ko sa TikTok. Ano pag-follow? Anong nasa man? Download ka man. May i-educate ka naman. Ma-download ka pagali mga amo na. Yes, oo. Ang next action boy, hindi dapat mag-post sang insensitive content. Insensitive. Oh, correct. Yes, oo. Mapare na sa mga naga-discriminate. Oo. O daw ang mga sektor bala nga daw hindi namin mga pag daw makapik. Parang lang sa mga PWDs nga daw hindi ni mo daw kaladlawan, hindi na pwede. Yes, actually, insensitive na siya. Actually, action boy, hindi mo na ma-apply ang freedom of speech. Nga baka ay pabay, kuya kay ako ni Facebook account. Hindi mo na dapat pag muna. Kaya ka na sa kumbaga sa world bala nga kabalok action boy may nakambal sa akon ng mga psychologist bala nga ang social dasig subong ma-depress ang tawo, dasig subong magka-anxiety because of social media man. Amo nang downside sa social media man. Ay di makita mo sa Facebook mayro da kaluluoy nga syempre do subuan ka. May makita mong imo to nga crush to may masubuan ka. Amo na bala na. Patay. Oo. So hindi mo na pag-apply ng mga prinsipyo na nga do alang-alang akis ang freedom of speech. Hindi ko na mian kasi lang my wall, my choice. Hindi na niya. Wall mo na siya, pero hindi mo public eh. Yes. So pag public mo na sa imo nga wall, it's open for comments, di ba? Yes. So kung mag-comment na yan negative na mga hakig kaya. Amo ng next action boy. Getting angry when you get negative comments. Sala mo na kaging post mo da. In-post mo da mo. Oo. Amo na nga gaduha ako mag-post. Amo na. Kaya basi bala ko. Ay manginit ka. Eh basi manginit ko bala. Awayan yung pang gamay lang nga butang. Amo na action boy. So, ako ba never gid ko kag isa pa never gid ko kita ko subo mo ka sa social media. Kaping pending election, kita ko mga supporters sa piyak kasi nagtanay das laga binastosanay na. Below the belt na. Below the belt. Way nagataha ya bisan tigulang, bisan may edad na butanta mabala mo na mo. Ngayon siya daw ka professional kwan. Ba kuno ning mga daw kwan, do ka way na bla respetuhay. Yes, correct. Ang lain pa na action ni Den, ang katabo is gapangayo ka respeto, ikaw mismo la kag respeto. Yes, respect begets respect. Ang respect is earned. Yes. Why niya gina-demand. Oo, correct. Ma-earn mo ng respect kung naga-respect ka man. Oo. Kaya kung wala kaya naga-respeto sa tao, ma-expect kayang respetuhon kanila. Yes, ano man ang estado sa kabuhi. Mambal sila, respeto yung kaya kong boss, hindi for compliance lang na kay siya, ikaw sildo siya. Why na gina-demand? Yes. Why kaya sang entitlement lang silang nila bla? True.
You're not entitled to respect bisan boss ka pa. If you should earn the respect. Yes. Kaya mo na dapat Action Boy. So, amo na sila pares. Amo na social media, no? Ano mo gid ng Action Boy, ipaminsaron mo gid na sang maayo kung mag-post ka na, kung willing ka magbaton sang negativity, negative comments. Pero, mind you, ang negative comments kis ang daw sakto man bala will help you improve man. Correct. Depende pag sa pagbaton mo. Kung balan ka ay kalaw ay actually din do kalaw ay ni sa mo nga part kung kalain ko bita ay nano ko pa ba ikuya kaya ako nila pero kung ano ay sige thank you. Kung mapagwapo mo man ako nimo sayo. Yes. Basta importante is think before you click. Yes. Think before you act. Think before you click. Amo na da siya. Manangaway ko ka comment da kay budlay na bla. Ako daw nami anagid ko magsabat kag daw makaplastar ko blamayo galing kay hindi na ako mag-usik sa chimpo ko sa pagsabtanay namon dira. Oo, do sa dala hindi na kamuhalos magsapakanay tungod nagsabtanay ko sa Facebook. Yes. Okay, boss naman ng iban. Boss namang iban. Sige. So, salamat sa aton nga mga kaaksyon nga nag-upod sa aton sining nga pagpangalagan. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo.